Sa number 10, una kita na isa lakat sang panahon kadto kita sa Kiyapo update. May pila na ka mga probinsya kagin paidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 bangod sang Bagyo. As of 4 p.m., ang tropical depression nga Kiyapo ang yara na 640 kilometers sa may east sang Tuguegarao City diri sa may Cagayan. No, may kabaskugon ini nga 45 to 55 kilometers per hour kag nagagyo ini sa northwestward nga direksyon nagapasaka ini. No, may kadasigon ini nga 30 kilometers per hour mas nagdasig-dasig gawa ining bagyo gani pa temprano man ang iya pag-exit sa Philippine Area of Responsibility. May mga probinsya na diri sa may northern area sang Luzon kung 14 tanan ka mga provinces ang paidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 bangod sang nagapalapit nga bagyo, no. Ginapaabot nga Biyernes nga adlaw tabukon sang sining bagyo ang Luzon nga area, no, sa tabukon sang ang ibabaw nga parte sang kung extreme northern Luzon amo ang tabukon sang sining bagyo nga si Kiyapo. Although wala siya sang direkta nga landfall pero malapit ini sa Cagayan, hindi siya direkta nga maglandfall pero malapit ini diri sa may area sa Cagayan kag Babuyan Islands mag-aagi ining bagyo nga Kiyapo sa Friday. By Saturday, ginapaabot nga magagawa ini sa Philippine Area of Responsibility. Although malayo-layo ining agyan sang bagyo, pero tandaan nga bangod sang bagyo nga kung maglabot siya diri, higop po niya ining habagat pasaka diri gani ining western nga section. Ang western section sang Pilipinas, which includes Western Visayas sa Negros Island region, ang maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon dala sang hangin nga habagat. So starting today, Friday, expect natin maulanon ng panahon. Yellow rainfall warning diri sa Negros, tubtob sa badong adlaw. 50 to 100 millimeters sang ulan ang ginapaabot sa Negros, no? Sumugod Friday, tubtob sa badong adlaw. So kung 50 to 100 millimeters of rain ginapaabot nga may pagbaha sa mga nanubuan ng kadaan nga mga areas pati na sa mga areas nga malapit sa mga suba. So para sa gyapon sa pag-monitor sa lakat sang panahon kay mahimo pagbago pa ang lakat sang aton nga weather.